Wala pa sang nakita nga peligro ang Malacañang sang energy lockdown o kung kakulangan sang supply sang kuryente kag langis sa pungsod, apisar sa nagalala nga kinagamo sa Middle East. Suno kay pala sa Press Officer Undersecretary Claire Castro, sa subong nga tion ang malayo pa ang pungsod sa sitwasyon na pareho sang dekada 70 nga may fuel rationing kag wala sang mga salakyan. Dugang pa sang opisyal bilang kabahin sang contingency plan sang administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Aktibo nga nagapangita ang Department of Energy kag Department of Foreign Affairs sang alternatibo nga kuhaan sang produktong petrolyo nga wala nagasalig sa Middle East. Ginmensionar man ni Castro ang report ni Energy Secretary Sharon Garin nga sa subong nagapakigangot na ang Pilipinas sa mga pungsod kaangay sang India, Argentina kag Canada agud masiguro ang padayon nga supply sang langis sa pungsod. Dugang pa ni Castro samtang nagalaom ang gobyerno sa diplomatiko nga resolusyon sa tunga sa mga nagakinagamo nga pungsod. Padayon man ang pagpanghanda sang presidente agud malikawan ang pinakamalala nga sitwasyon nga mahimo magpabudlay sa mga Pilipino. Sa ngayon, ito po talaga yung pinaghahandaan ng Pangulo, pinaghahandaan ng administrasyon. Kaya ayaw po nating mapunta doon sa worst case scenario. So kaya nga ngayon po sa pagtutulungan na rin po ng lahat ng ahensya ng gobyerno, especially DOE and DFA, na naghahanap po talaga tayo ng sources para po yung supply ng petrolyo ay hindi mahinto at magtuloy-tuloy po para po sa ating mga kababayan.